Sa nagapanguna nga balita, seguridad sa mga matawo nga lugar, lakip na ang mga terminal, pantalan kag mga pangpubliko nga lugar, hugot nga ginabantayan sa otoridad. Mas mabugat nga trapiko samtang naghilapit ang Pasko, ginapaabot sa mga motorista. Si John Sala nakatutok. Siyam kaadlaw na lang, Pasko na. Apang mabatsaga na ang Christmas feel sa mga pampubliko nga lugar sa syudad sang Iloilo. Matalupangdan nga mas nagadamo pa ang mga nagakadto sa mga matawo nga lugar agud magpaliwaliwa kag mag-shopping. Pati sa mga bus terminal kag pantalan sa syudad, nagasugod naman ang pagdamo sa mga pasahero nga mapauli sa ilang mga lugar. Agud masiguro ang kaninong kag katawhay ginpahugot pa sang Police Regional Office 6 ang seguridad sa sini nga mga lugar. Nagpanumdum ang kapulisan sa seguridad sa tagsa ka mga pamalay ilabi na nga madamo ang ginalauman nga mga bakasyon o kun magapadulong sa iban nga lugar. So antes kita maghalin sa tagsa-tagsa naton ka mga puluyan, i-ensure naton nga nakalak ang aton nga tagsa ka mga panimalay, ang peltahan, even ang mga bintana, no? Safety reminders man no sa aton nga mga kauturan. Ang kung kisabala ang mag-post dayon kita kung diin kita na nagakadto. So ini siya pwede man nga makahatag opportunity, makahatag sa mga mayara bala sang plano nga magahimo naman niya sang krimen. Sa mga mayor nga dalanon sa syudad sang Iloilo mabatsaga naman ang Christmas rush. Nagapugok ang trapiko hindi lang kun rush hour kundi halos bugos nga adlaw. Ang taxi driver nga si Manong Wilfredo halos katunga gid kuno sang iyakita ang nabuhin sugod sini nga bulan sang Disyembre bangod sa magutok nga dalanon. Medyo ina man Inaang kami kay isa lang magbalik kami diyon. Magbalik kami isa lang tapos dugay dugay kami pasahero. Ginapaabot naman ni Manong Ruben nga samtang nagahilapit ang December 24 kag 25, mas magalala pa ang trapiko sa syudad. Amo ni guro nga tiyempo medyo matamat na nilala pero pag laps na sang 24 medyo makalma na sa pag lampas naman Christmas mga 27 na mo naman na pag pugok. Ang Iloilo City TTMO ginatutukan naman ang mga choke points sa dalanon. Abiso sang PRO6 sa mga motorista, magbalon sang doble nga pasensya gud mapaiway ang problema sa trapiko. Observe naton ang traffic rules, no? Ang pasensya naton kunyara kita sa dalanon sa subong kay masyado ang traffic so aton gid ini siya nga paghahabaan. Magluwas sa kapulisan may gin-deployman nga mga force multipliers agud magbulig sa otoridad. Upod kay Cirilo Rintuque, John Sala. 1 Western Visayas.